This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Wala nagapabor si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna nga pasakaan ang multa sang illegal parking kag obstruction sa Iloilo City. Suno kay Cabaluna bangod sang kakulang sang parking spaces sa syudad, wala sang choice ang mga tag-iya sang salakyan kundi nga mag-violate sang on-road parking ordinance. Dugang paniya hindi sabat ang pagpasaka sang multa sa baylo. Dapat nga solusyonan ang kakulang sang parkingan. Nahibaluan nga nag-ayo ang task force on road clearing sa pagpanguna ni Mr. Jack Kunlo apang wala pa ini nakadangat sa Iloilo City Council. Base sa existing ordinance sang syudad, 300 pesos ang multa para sa road obstruction, kag 200 pesos naman para sa illegal parking. Proposals from PSTMO was submitted to my office in relation to increase of fees. But ginistoryahan ginanamon ang mga parking nga na. And to be honest, wala man na ginistoryahan nga tugangan ng fees. No? Ginalantaw ta nga dapat multi-pronged approach ang paglantaw sang aton pagsolbar ta sa problema dira sang obstruction. Lantawon ta, di ba? Remember I mentioned how we can increase parking, din ta maka-identify parking areas nga pwede pasugtan. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matudod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera